Ha? Enough ba? Toto Marco. Tama na. Hindi man paghambalis ang subong sina si Sidra. Mike, nabatian mo? Nabatian mong sabat Pa, yan? relax. Okay? Nabulong naman si Natalia sa ospital na. Outpatient man lang siya gani. Ikaw na tubang sa iya. Toto Marco. Sidra, ano bilang natabo sa imo? Siling ni nanay mo, gintiklod mo man siya, kag nakausdang gid ang buli niya. Grabing impact mo. Amo ato nga, ginoperahan siya. Toto Mike, wala ako makahimo sina. Bisan patsyon pa ninyo ako. Wala gid ako nakahimo sina. Sidra? Salamat gid Toto Mike sa pagpaupod mo sa akon. Do sa iban ka karon ha. Sa parkingan lang ha, wala tong taka. Hoto, salamat gid. Ato nang salakyan ni Toto Mike. Ay, kabuot gid sa iya kag kagwapo pa. Kung siya ayan ang manobyo ko, hindi na ako mangin maid sa ila. Ay, kabay patani nga. May manginsuod man ako nga abyan diri sa eskwelahan. Ay, husto. Ang singsing nga nakuha ko sa baul. Suksukon ko. Ang ayan gid ako sini. Ang iban, gintago ko sa bag ko. Agud nga hindi makita ni nanay. Ari, ginsulod ko nga daan sa bag ko. Katahom sang singsing. Nagabadlak gid. Kadako pa sang tampok. Ay, ang klase ko gali sa first period diri sa second floor. Masaka ako sa hagdanan. Hi, Cedra! Cedra ngalan mo, no? Oo. Ikaw? Ay, Eden. Ako si Eden. Classmate ka. Isa lang ang korso ta. Oo. Nadumduman ta ka kahapon. Hop! Mega, nga nagpisi ka gulpi. Ha? Ba? Hindi! Ano? Ikaw ka nagtiklod sa yaya. Hindi! Wala ako sa may ginimo. Wala ko siya gintiklod. Wala! May itong naman nga aso nga. Ginakita ko kag nagpurma sang dako nga tawo. Wala na. Sa diin na. Nakita tagit kaya bala. Opod ka mapasaka sa hagdanan tapos ginbalikid mo siya kaging tikwang. Ano? Nagasugod na ang klase ninyo, Cedra? Oo, Nay. Kumusta ang operasyon mo? Okay na ako. Maayo lang kay ginbaklan ako ni Ma'am Nelly sang wheelchair nga di tumok-tumok lang. Bisan paano makapang-trapo-trapo ako kag makapulo pamiod sa mga ginlaban ni Josie. Hindi ka magpatama sang kakapoy, Nay. Araman si Josie. Ano? Cedra, palareho lang kita nga timbang diri. Hindi kaya adoptiba ni Inday Nelly. Kag ni Sir Marco nga mapatawhay ka lang. Kag hindi ka mag-obra. Pasalamat ka kay napaeskwela ka pa. Gani inugay ginaga, ha? Nay! Nga nahimo mato ka Inday Natalia. Nay! Pati ikaw hindi magpati sa akon? Paano ako magpati sa imo? Kay ikaw man ang kabangdanan kung nga ginoperahan ako sa balikawang. Tungod gintiklod mo ako. Nay! Sonya, ginpadala kong bata mo diri tungod may salig ako sa imo. Pero tanawa, ginpatawag naman ako sa eskwelahan. Kauluya! Oo, kahuluya, gid. Kahibalo ka kung ano naman ang ginhimo sang bata mo, Sonia. Ano, Tuto Marco? Gintiklod yung classmate niya sa hagdanan. Kagato, kindera sa ospital kaya nagbulid-bulid. Magniwala ya pa nga wala siya kahimo pero may nakakita siya nga syagid. Ano? Tuto Marco, Inday Nelly. Bisa na bisyos ang bata ko pero hindi siya mo sinakalain. Nanamian ba ko sa iya? Daw bata ng pagkabig ko sa iya pero demonya gali siya. Marco, hindi lang paghambali ang bata sa ngamusina. Masapinan mo pa siya masang sa akon niya bata mo. Lato ba lang hinimo ya ho? Napaso ang paa ko. Kinpaso yang legs ko.
Kuan naluoy man ako sa iya eh. Gusto ko mahibalaan ko nga nagapanakit siya. Day Nelly! Kanami sa imo, kay kasagad sa imo maglangoy. Medyo lang. Kabalo lang ako sa basic. Hindi sagad kagidya, tuloy man ko, bi. Okay, dali di. Amo niyo. Ara naman, mabatian ko naman siya. Sidra, okay ka na? Sige na, dali na. Tudloan ta ka. Tudloan ta ka sang langoy ha. Kay dugay-dugay ara na si teacher ta. Graduhan niya kita kon correct ang paglangoy ta base sa gintudlo iya.